nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya,
nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Bahin sang nagligad. Nagkadto si Amy sa balay, kaginsugiran ko man siya sang akon problema. Kaginhambalan niya ako, nga hindi pag-ipahulog ang ginadala ko, pangod wala inisang sala. Sa pagpadayon ko, Zenya, anak, diin ka maghalin. so face maa. Si Rodante gali ang naglib sang isa ka bulan, kag nagbakasyon siya. Oh, amo gali. Nagpauli siya sa ila puod. Mahimo. Mahimo nga gintuman niya ang iya ginsiling sa akon. Nga mabalik lang siya sa akon. Kung mapahulog ko na ang bata nga ginadala ko, ma. Ang dumdum ko kung maayo siya nga tao. Gali kay baliskad ang iyang espiritu. Hindi siya gali maluyag nga makaangkon kamo sang anak. Nga ginpabusong kaniya. Ano siya? Wala buot? Hindi man gani ako makahangop, ma eh. Kung nga nga nagsubong siya sina. Hindi ako makahangop, ma. Hindi ko makahangop man buang kuya mo. Ara ka galit dira, Daisy. Uwe, buang kamanaw. Sinong naghambal sina sa imo? Si Ma'am Amy. Maestra ko na siya. Hindi mo siya maestra, Daisy. Siya ang nagaterapi sa imo sang una. Gyapon. Lakat naman bala kami ni James. Sino nga James, ma? Si James nga pa kaisa ninyo. Kung kaisa, ginapaupod ko siya kay James. Agud nga makalagaw-lagaw man si Daisy. Oo man. Nagalagog kami ni James. Dason, kikita ko man ang maestra ko. Si Amy. Dayon. Upod niya si Rodante. Ano? Upod niya si Rodante? Kilala mo si Rodante? Oo, eh. Si sila. Saan ka mo naglagaw ni James? San kakaina lang? Wala ka makalin bugos nga adlaw diri. Batuod ina. Pero sang nagligad lang nga si Mana, naglagaw sila ni James. Amo gali. Kadi, hindi na lang pagsapak ka kung anong ginawakal ni Daisy. Bangod hindi ina matuod.
Naabala nga hindi madula sa kaisipan ko. Ang ginsiling ni Daisy kainaman. Nga nakita niya kuno si Amy kagkaupod pa niya si Rodante. Matuod ayan ang ginasiling niya. Apang si Rodante nagpauli sa puod. Kag wala siya diri. Apang kilala man ni Daisy si Rodante. Makikita ako karon kay Amy May jutay siya nga klinika sa ila balay. Kag nagabaton siya sa mga pasyente didto. Kag si Mama, didto man nagakadto. Kung ginapaterapi niya si Daisy. Makikita ako karon kay Amy. Nakibot gid ako sa ginsugid ni Daisy sa akon nga nakita niya si Amy kag Rodel nga magkaupod ini kag nagahalukanay pa sila sa pagpadayon ko. Maayong hapon, ma'am. Maayong hapon man. Ara ba na si Amy? Ara siguro siya klinika, ma'am. Dayon ka lang Thanks. Ay, ari ng klinika ni Amy. Kag may jutay nga nakabukas ang pertahan. Siguro, may pasyente siya sa sulod. Manuktok ako Oh, diin ka makadto. Sagwa, kasi may pasyente ka na. Wala sa may nanawag sa akon nga makikita subong. Relax, Rodante. Oh, si Rodante kag si Amy. Ora sila sa sulod. Oh, Diyos ko. Hindi. Nahadyo ka bala nga base kay makakilala sa imo nga pasyente ko? Relax. Isiling ko lang nga pasyente ko ikaw. Dali na nga, kaila ko ang pwerta. Para nga wala sa makaisturbo sa aton. Hasta maghapon. Anyway, madamo sa nakahibalo nga. Nagbulag ka na sa imo asawa. Bangod naglain ang ulo niya. May tiriring na siya. Kang nagasalig ako nga ma-file ka na sang annulment. Bangod mabulag ka sa iya. Sa rason nga naglain ang iya ulo. Kag, hindi pagkalimting atong ginhambalan, Rodante, ha? Wala akong malipat. Ang matuod na kasugilano na ako sa imo. Ikaw wala ka makaabot sa bahin ko. Dali ka ganit rin. Ikaw, kinpuso mo ako sa linali. Tanawa, di kundi. Nakahapa ako sa imo. Sutil ka, Excuse me. Oh, ba? May tawo? Sinya? Sorry kung naistorbo ko mo sa makadali. Wala akong maghuna-huna nga siya galing ibulos mo sa akon, Rodante. Kag ikaw, Amy, may huya ka pa nga makikita sa akon kag maglaygay nga hindi ko gid pag ipahulog ang akon anak. Kag sa paagi nga ina, hindi na magbalik sa akon si Rodante. Kay nahuya siya nga may anak nga buong. Kag bisan nga may diferensya sa utok. Hindi ko siya gihapon pag ibaylo sa imo. Kag hindi ako makapati nga ako ang naghambal sa imo sinisubong. Mangod sa tiniong nga ini, luyag ko na lang nga mapatay. Sang makahibalo ako, sang kamatuuran. Nga ang lalaki nga ginahigugma ko, wala sang pulos, malain, traidor. Isa ka di
demonyo nga nakaangkon lang sang maambo nga nawong. Hey! Bato na nga amo inang kamatuoran, Senya. Nabaton ko na. Wala ako nagkari diri. Agud nga bawion siya. Imo siya. Bagay ka mga duha. Kag dapat lang nga hindi ka mo magbulagay tabtaw sana. Gani pasensya lang ha. Nga hindi ko mapunggan ang luha ko. Nasakitan lang ako. Nasakitan ako. Apang ginahinulsulan ko. Ginahinulsulan ko. Ginusikan ko lang ang luha ko. Bangod lang sa imo. Pero, ini na lang ang akon katapusan nga paghibi. Kag hindi na masulit. Bangod kilala ko na ka mga duha. Kag madamo nga salamat. Dira na kamo. Kag maayong hapon sa inyo nga duha. Senya! Senya, madali lang! Senya! Senya! Rodante, Senya, mapatag ako. parte sa ano? Sa annulment sang aton kasal? Sa akon abogado ka magpatag? Tira ka na! Alam ko na, alam mo na mahal kita. Ngunit alam ko rin, mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka. Ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di itadalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya. Wala ko nahibalaan kung saano ako nakapauli sa balay. Apang sa una nga kahigayunan, nakabatsyag ako sang kamag-an sang akon buot, tungod na pautwas ko ang kalain sa akon buot. Naghandom nga magbalik sa akon si Rodante, apang wala na ako nagpakigkita sa iya. Hasta dalang diri ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Xenia. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Para sa damit na ka-blue. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Masayang sasalubungin ng aming pamilya ang bagong taon dahil sa 50